Sa number 2, gulpyada lang nagsaka ang level sa tubig sa Lupit River sa Bacolod City sa kagabi. Isa ka balay agad report nga naanod samtang isa ka stroke patient ang gintabangan. May report sa Richard Caballero. Sa video nga gimpost ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya kagabi, makita ang gulpyada nga pagsaka sang level sang tubig sa Lupit River sakop sa Barangay Takuling. Apisar nga manipis lang ang ulan nga nabatyagan sa syudad. Bangod sa gulpi nga pagdaludo sang tubig sa among suba, ang nagaserbe nga hiligdaan sa nagamasakit nga bana ni Hermenia Gonzaga sa idalom sang Taytay ang naanod sang tubig. Istorya niya, nagsaka na sila sa babaw sang Taytay sang nagsaka ang tubig. Kag ang nakaagi stroke niya nga bana ang gintingwaan na lang mapasaka sang ila mga himata. Mo na nga ba na? Wana sa nang na-stroke na kadwa sa gin-stroke. Paano siya Ginuna ko na sa kay galakat mo sa mo ginuna namon ako sa kanbaba. Kaya man kay ginuna ko ni dason mga kwanamon. Kaya man sang may na pagin sa mo na. Nakasalbar man kami mo. Duwa na katuig nga naga-istar Sanday Hermenia sa dalom sang Taytay. Naanad na sila nga nagakaguba ang ila nga mga balay. Kaina, ang naanod nga hiligdaan sang bana niya ang liwat na naman nila nga ginкaayo. Basta buot na ganyan daw malako, larga ka na nga daan. Ano naman kinawik? Dugay na kami, duwa pa yung katuig di. Ang ina sila yung dugay na. Nga na yung dream mga muna yung star na. Ikay maka-star kami di kay way mga nga balay ging nakon mo. Kapag pila kami din sa muna piyak. Ikay nga di mo ulit sila nagdali kami sa iyo. Hindi ba ko lagi na kami yan? Oo, 39 kami mo. Iway naman balay 39 sa iyo kami. Ginatudlo nga kabangdanan sang gulpyada nga pagsaka sang tubig sa suba amo ang pag-ulan sa kabukiran. Nagpanaog ang tubig padulong sa among nga suba kag ginsugata ini sang high tide. Suno sa Disaster Risk Reduction and Management Office sang syudad, nagdangat sa orange level o kon 25 feet ang ginsaka nga level sang tubig sa among nga suba kagabi. Wala man sang may na-record nga pagtaas ng tubig sa iban nga mga creek kag suba sa syudad. Dira lang gid nga suba yan naglabay tanan. Yes, kaya palibot ko ng iba na suba, wala ya. Ang iba na suba, palibot na sa Balagman, Tumad, isa kayo pabaw sa GK, wala man. So bali, ang taas, ang ilang lupit lang yun. So, muna, dito sa babaw yun. Ginkantuan na sa nagkalain-lain nga ahensya sa syudad ang masobra sa 30 ka mga residente nga naga-istar sa idalom sang Lupit Bridge nga mga maghimata lang man. Ang na-stroke nga bana ni Hermenia ang ginkuha naman sa idalom sang Taytay kag gindulong sa iya utod nga yara sa Barangay 39. Suno sa City Legal Office, napahalin na ini sila sadto kag nahataga naman sang relocation pero nagabalik sila sa gihapon. Napahalin na nata sila in the past, no? In fact, may mga relocation na sila gani. Ang ara na sila sa danger zone mo. So, we will closely monitoring. Hindi na nata sila yung magbalik. Bali, i-clear din sila niya. I-clear na. Kaya danger zone gani ang saan para man na sa ila. Natala na nga liwat pangkakson sang CLO ang mga balay sa dalom sang Taytay bangod hindi ini safe nga istaran. Wala man sang may nasamaran bangod sa pagsaka sang tubig kagabi. Richard Caballero para sa Digicast Negros.